Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Istoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Vintage for Men. Iyan siya ni John Varvatos. Panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali matamis nga makahoy kag berde siya tungod sa damo sang mga dahon nga gingamit. No? Nami siya sa temperatura nga matugnaw o kung sa gabi. Ang angay nga temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have rhubarb, quince, pepper, wormwood, basil, kag fennel. Ang rhubarb gahatag sing iya nga pagkatamis, tapos may pepper siya para may pagkakahang. For the mid, we have cinnamon, juniper berries, lavender, green leaves, jasmine, kag orris root. Na may cinnamon siya para dugang pagkakahang. Tapos green leaves, wala ginlista kung ano ang mga dahon nga gingamit, pero may mga dahon siya. Kag may ara sa lavender para may pagka-presko nga hamot. For the base, we have tobacco, suede, balsam fir, tonka bean, woody notes, oak moss, kag patchouli. Ang tobacco gahatag pagdugang nga pagkatamis. Tapos, woody notes, wala ginlista kung anong mga kahoy gingamit, pero syempre, makahoy siya. Oak moss para may pagkapait, kag patchouli para may pagkaduta. Angay ni nga pahamot gamiton kung gusto mo maglagaw sung upod sa mahimo nga mga amigos sa mall o kung maglantaw ka mo sine kung diin matugnaw. Kung namian ka mo sine nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa ka mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili nyo lang sa comment section. Sa naman, bye-bye!